Ginhatag ko ang tanan, apang anong rason nga ginbayaan mo ako. Mga linyada sa pelikula kag drama nga masamin naton mabatian, apang iniyang masubo nga natabo sa 38 anyos nga lalaki nga miyembro sang LGBTQ community sang hinali ginutas sini ang kaugalingon nga kabuhi. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera Iloilo 88.7, hinablos ang tagiya sang boarding house kung sa di nasapwan patayang nasambit nga biktima. Sabado sang gabi ulihi nga nakita sa iya mismo nga ginarentahan nga balay sa barangay Herios, La Paz, syudad sang Iloilo. Mga 5 p.m. bala namon nga ara pa siya kay nagdigamo pa siya mo tiamo to hambal sang isa ko ka staff babasi mismo ano siya bas igaluto na siya sang linagaya ma-open siya pero hasta sang nag-close kami wala gid siya ka-open. Close gid siya ya bilog nga adlaw sa Saturday tayo pagka Sunday close man siya bilog nga adlaw. Namangkot ko sa staff ko siling ko call nakadigamo si Tito. Siling niya wala man may nag-aso ginatawagan ko siya halin pa kagabi wala siya gasabat sa messenger wala man siya ga-reply. Tapos namotong ba ko ba ilang basi ka pahuway lang siya or gatulog sa tapos bilog na gid nga adlaw sa kagapon wala gid siya do worry na bala kami. Kag subo nga hapon takna 1:30 lang sang masapwan nga wala na sang kabuhi sa iya nga kwarto si Rodolfo Pasion Jr. nga temporaryo nga nagapuyo sa nasambitan nga lugar. Sa pagpangusisa sang Radyo Bandera Iloilo 88.7, natingala ang tag-iya nga awala na ini nakagwa sa iya nga kwarto. Rason nga nagtawag na ini sa mga katapos sang barangay agod pwersahon nga buksan ang kwarto sang biktima kung saan ginguba nila ang dingding. Sa inisyal nga impormasyon, may kalibin partner ini nga si alias Baby Boy kung saan nagkuha lang sang iya nga alawan sang ligad nga adlaw kag wala na makabalik. Bangod sa luyag sang biktima nga may service ang iya sini nga Baby Boy, ginbaklan pa sini sang motor apang sa masubo nga bahin hindi na ini maggamit matapos magtaliwan si Rodolfo. Problema sa pagigugmang isa sa mga ginalantaw nga rason sa mga kapulisan kung ngaan natabo ang masubo nga insidente. Samtang padayon pang investigasyon sang La Paz Police Station sa iban nga mga anggulo kag rason sa kamatayon sang biktima. Nanawag sa amon sa stasyon nga may alleged suicide diri pagkadto namon di pagabot namon naghambalang iya nga landlady nga si Ma'am Gina nga pagbukas nila sang iya di nga ginaarkilahan ara ginlingling sa bintana sang kwarto ya gatiskog na siya. Sa mo to nagtawag sa amon pagabot namon hindi naman mabuksan ang pertahan kay ara gid siya sa pertahan. Di ang gihimo na lang upod sang mga tanod kag nangayo kami man na go signal halin sa iya landlady ginguba na lang ang dingding para mabuksan nga masulod siya namon. Mga balita nga to na tipon gikan sa syudad sang Iloilo. Ray Espeha Umalay, nagabandera sang matudtod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.